Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippines Standard Time, Las 10:08. ThisArbay sa Action Night Patrol, magasunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Action Radio Philippines Standard Time, alas 10 na kita sa ato sining pagpangalaga diri sa Action Night Patrol Program. Dahil lagi medyo may adjustment ng kukadali sa akong sining computer sa aton sining pagpangalaga. Balo ka naman sa computer na mo nga shadow ka sensitibo. Gamay mo lang pindot sa utitor kag hindi magbagay. Daw hindi gid sa dayon magsulod. Aksyon! Eric Magbanwa! Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! Una sa Aksyon Balita! Una sa Aksyon Public Service! Una sa Aksyon Komentaryo! Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Isibo na basa sa inyo sa Marlo Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:12 na. Mayong gabi. Karong nga adlaw Biyernes. Kadasig lang sang inadlaw no. Kahit sa 30, oy Mother's Day ha. Payday. Biyernes sa mga edisyon sining nga patutunan sa kinanda liwat naman naton nga manging kabulog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga correspondent sa pagdulo naman sa pinakaulihi, labas nila nga tipon nga mga police report, blotter entry record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry. Aton sining nga mga kapulisan, aton sining mataka dulungan oras sa kagabiyo ng aton sining nga patrol 2. Ato sa Crosswind Patrol, kay na para ka ng biyong, may ginrespondiran ng mga bypass operation, may mga ginrespondiran ng aksidente, kaya pa nga hindi nila madugangan na. Kaya kung may ara pa, wait naman ginapangayo, automatic action John Diaz maga-responder, back to back sa atong piloto action Nino Bugina. Update sa COVID-19.
national kag international nga mga balita, flash report, breaking news. Ina ginatutukan ni Action on Defensor. Opdaman kita sa ato sini mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side ang puwersa ni broadcast engineer Nelmar Madera, backup diri sa ato nga IT expert Sir Elray Dotilios, dito sa transmitter sa control tower sa Barangay Talok Ciudad Sang Bago ang puwersa ni broadcast engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinanda ng inyo sinialaga ang inyo siningang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ko sa nabiling 46 minutos na pagpangalagad inyo para tuntunan. Una nga bahin sang inyo silinga para tuntunan ginadulong sa iyo sa kaluwan sang D3 Friday night. 1 hour lang. Una akong tagato sa nga Patrol 2 Crosswind Patrol. By the way, sa ato sa maka-action, ayaw yung makalipat ha. Social distancing, wearing face mask, face shield. Hugas kamot gamit ang habon. Kag, importante, magpabakuna na. Ang ini nga balita kanyo na batiyan bago lagi ginadurong sa iyo sa kaluwan sang City Patrol 2, Crosswind Patrol. Sitwasyon sa Metro Bacolod sa aton Friday night kapag pangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa aksyon dyan diyan sa Patrol. Aksyon dyan, pasok dyan. Tugaplak na naman! May natugaplak na naman aksyon ni Rico Bago lang, Ged? Sugod na naman sa gabi, may gintugaplak, may nagitugaplak, may natugaplak dari sa may concentrex bla? Bago lang, Ged Mandalagan? na? Bago lang, Ged na? Ito labot sa ginuspondiran mo? Ha? Bago lang, Ged na? Way labot sa ginuspondiran mo kay na? Ako na gani, ari pa di gyapon. Ay, nano na nga way pa rin makwada? Naganod na siya? Hindi ka hindi sa magpa-hospital, bala ka sarangan ko niya. Pero hubog. Oh, bogi. Anong extent ng damage siya? O hindi gid man tama? Hindi ka man tama, doon naghabok man yung iya doon nga kamot, galing nga doon nagtiko ni. Ate mo naguro nga daw hindi sa hospital kati habok pa naman dahil man nagkaroon sa ilutilot na tibuas karos kagaon iagunto yung ginakaroon? Ay, hindi ka mga guntong ang tulan niya dito, doon nuligto gina dito, iya nga buko-buko. Bumukol, gid bumukol? Bukol, hindi lang ito nagamay nga habok, naghabok itong bilog nga kamot. Dari pa naman sa may iya, wala, walis ako namong, no? Dari kita wala yan eh, oh. Mugin din naghabok ang sunareka. May mga gas-gas sa tuhod, ya? Ay, ti ina, kung di siya mapospital, sigurado ko, karos kagawon, basaga, pagbugtaw na, dahalo siya sa katindog, pro. Oga, tika pa siya nga sarangan niya di ko no, sarangan mo nga muna ni sitwasyon mo di, oh. Abo na nga, kay nakapada. Wait, anong desisyon sang mga rescuer da? Ay, mga rescuer, ginatipuna na lang sa. Kaya ginaulat sa kung diin, bala gusto. Yakit yung rescuer, gambal. Sir, pa-hospital ka. Kaya kung hindi ka magpa-hospital, mahabok na, lang taon-tako na nung matulo, simuluwa o kundugo. Hindi kita kambal sa rangan naman lang kuno, Tigaling kaya ba sa responders, hindi na pwede magalin kay responsibilidad na nila nga siguraduhon nga dapat ang ilang gin-responderan aragin sa safety man no? Paano pa pulo yan kaya hindi pa na siya pag dalon o kung makapuli actually subong kaya yung motor ato sa may police station. Kaya gintawgan na ni Sir Di Maala ang iya pamilya ginambalansa nga may kwarta kamanda. Hospital ka? Yan pala, hindi ko mag-hospital, hindi sa kono? Hindi sa galing kiti sakyan ng pulis, kaya di mo nga motor, at sa pulis. Siyang pulis, hindi mo na paghatag ang motor mo, kay hubog ka. Imangkot na sa namon, sir, Ang dami sa motor yan, ako man, gamay. Ang ulo ka motor ya, wasak Tipo kung makadrive pa sa badalaya pa na, hindi. Naka-drive ka lang kiti wala suga, mungguan na sa karon. Pero ba tayo may madlagan pa ng motor ya? Lagan pa man Okay. Galing kay wala suga motor ya, dugangan pagid nga galing-linggo ulo ya kay ubog nga daan.
At yung balik sa di maala, pa'y munong na nag-hospital sanay para matatapan, kagaling kido hindi. It's I think emergency responder, hindi kayo magaling so pa dito, gusto makadesisyon sa karon. Kaya problema, pag ingadaan, hindi di makabato nanay ang regional hospital, kaya do puno-puno, naging emergency room nila, subungo. Kung gusto yun na karoon ng hospital, di na siya dalag hospital. Private, gid sa, amo gitong ginano siya, mala private, kailang sir, for ano lang ni, emergency purposes. Di na, Dari, taga ano ni Concepcion Talisay? taga Concepcion Talisay, mapuli na siya. Mapuli na ni siya, kaya rin din siya sa may Lacson, nagbanding-banding po noon, nag-inom-inom. Papuli din sa Tali Concepcion Talisay, galing kay Karata, di sa aksidente, nabungguan niya bing call center agent na nagatabok sa dalan. Diyos, tate, kamusta ang call center? Ati, ang kilid sa call center agent to, do may mga bagras to, ti Elia, may mga, ano man, gas-gas man, ayak kamot. Pero mamanage pa man sa call center to? Ginapag-imbutang sila sa wheelchair. Oo, ti provide time, ano, duty pa na? Duty pa eh, nagwa lang sa kayo doon, nag-break time bala. Oy, ti... Di nagwa sa, Oo. tabok, galing kido dasig pagbulaga ni tatay eh. Huwag sa kikita, guro nga may matabok sa dalan eh, no? Pila edad siya ni tatay na? Si tatay, ito mga 50 taon pa lang na eh, si Henry Constantino ang pangalan. Okay. Mga more or less, mga 54 years old, according sa initial record kay ina. Di na siya Talisay kapuli. Ano ba na, Concepcion? Concepcion. Di ba sige pamati ng pamilya ni tatay ko, Constantino? Abi, rescue na di? Gitawagan, di ba ko na sa di maalat, yung baka pamilya ya. Hospital da kami kwarta, kami lang da. Amo na basa ng pamilya ya? Oo, kay ti, kabalo ko kasi may mga guna-guna mang gurni. Iba siguro ba sila wayon man nga klase tao na? Apa na, no? Amo ginaguro ang natabo action Ereka. Yawan na da payo-payo ang rescuer? No, hindi ka ni magaling kay ang iyagi na ti istorya ya di. Ang bali, amo ginaki na ano to, hubog ta mong no? Ano na, nagagapungko sa wigda pa? Gapungko na. Gapungko na siya. Ati, amo na nga action ang rason nga ibandris palibot, ginaalalayan di sana, kay nalikron maglakat, mo kaya din karon na maapok, no, action Ereka. Ang magaling nga malagana, magaling pamilya, kaya may sabid mangli. Oo, may sabid-sabid ko na eh. Amo na ang malaganang pamilya, kaya may sabid-sabid gali. Oo, miyara. Tibay na dayang sabid-sabid. Importante tayo nga mabuligan sa ho. Gani kag madala sa ospital eh, no? Pagka-Bertoldo, mang klase tao, galing ni si Constantino ho. Oo, hindi gani magalin. Ano na nga, Kay ambot ko na no ni, may ginastorya pa di sa di ma. Sa di maala, gani naglakat na lang kay dugayan gid eh. Das as is ka daw ba puli na siya? Oo, kung puli, sa gali kiti ang safety bala, kabulo ka man nga hubog sa may pila, sa hindi pa napupusugdan ka kapulisan nga mag-drive sa action Eric eh. Kasi madugangan pa na karon ta. Oo. Kag madalma na siya sang iya nga mga pilas sa madugangan inog igo jigid na karon. Gani, temo na nga ambal. Anong disposition kay naglakat si Sir Dimala ibili ng motor yan, dinibutang na. Kaya motor tutugin dalagi dyan sa Timala sa station niya. Aging kargas patrol? Oo, kay nabalis naman, hindi pwede pa ba, ani nga dalaw niya, kay madisgasta rin sa karon. Kaway labot na, may sarap to ba nasa sa call center, Oo, may harap nga daan. Kaya magulay po sa settlement na nila. Amo to gin under custody, ano yung motorsiklo, plus pag ang primary, ang basis, the reactionary, kag recommendation niya po hospital, no? Kay para mabulong gid sa bisan minor injury nito pero dapat malapatan gid sa nagkikigyo nga pagbulong action direct, no? Karon nga bisa total na maka-action paang, turte ka paang ang ginot subong sa makulod, amo tunon tabo na kilangita na tundo ka tinaw man. Dala man galon dali ki medyo ginot kinahaton nga paniempo subong kagabihon. Ang dala noon hindi tanto mo sinakasako bisan pa nga lapit na lang ganar na. Damo na ibang mga balaligyaan bukas sa Sigyapon pero iba na matamat na magandang panira kay ma'am take a few time na. Mayang gabi kay Vingno dala kay Sir Alvero doon sila subong on board sa may patrol sa station number 1. Gamo monitor si Vingno kag si Sir Alvero dala sila subong parisay nga doy, no? Ang mga men ni Police Major Ramirez Serra. Congratulations kay Police Major John Ray Batadlan. Mayo to sa entrada doon sa atong outstanding station commander sa
police community relations sa bagay. Amo na nga butang amo na di ang expertise ni Sir Batadlan. PCR. PCR, no? Mayo, mag-PCR. Congratulations gid sa kapulisan sa station number 4. Hindi man na makuha ni Major Batadlan ang iyang recognition da kag certificate kung without sang support sa mga tao yaman eh. O isa pa na, kag ti aram da si Ma'am Diaz, no? Ang nag-upod kag ang sa PCR man, no? Si Ma'am Diaz dra sang station number 4. Tapos si Sir Batadlan, pero na may kinasir kung ang imo nga pagdaog, pwede mo ginapadugan. Sa tuloy ang kakson, ang pinakasitwasyon sa paributan sa Rada sang Bacolod, karin gabi makakson. Bantay rin tayo sa pinakamabalita ng tipon sa patrol. Diri sa Yapon sa tabay pagpangalagan. Mga kakson, tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa panlawa sa mga pagudyan kung ang pangnubo sang aton sa patrol ang taglibot sa magredaksyon John Diaz. Una sagutan na sa aksyon sa magredaksyon radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat ginaksyon dyan diya sa Thoriabet Live Report sa Patrol 2. Sitwasyon sa Bacolod. Muna permiyang sulit-sulit taghambal kada gabi. Hindi na magdala sa salakyan kung nakainom. Kaya nubo mga baratian. Bal David kon di manason 6 feet below the ground. May mga tao gisa nga doon ba tinggilan, tig-abagol, kabalan. Yung premyo sina lumpagi kag aragoy. A report action dyan Diaz, ginadulong sa iyo sa Kalawan sa Santo
City. Salamat in advance kay Manong Bobby Munoz. Tagaan naman ko to niya sa iyang puwerte katahom nga tanom mo. Thank you gid nung Bobby Munoz. Happy na sa Bilopo Pamilya sa Talisay City. Ari na sila git aksyon po dito, may basket na sa may Talisay. Oh. Nagiban pa ang mga report, para tipo ni aksyon Rofo dito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Rofo, agit itita, please come in. Yes, sabay koneksyon kaga sa ato ng mga ka-aksyon. Timpo sa sudad sang sila ay matapos sa bilog na adlaw nga init. Oo. Nangin makayaka masuling gid ato matulot taw hangay dili mo na bilang nga daw bahangin-hangin. Di damo bituon, taway mga dalanon, wala iya kambay iya sa kalye. Pero di lang po sure sa sulod ng iskinita. Hampay mo gid. Amo gani. Pero, ito daliri ko, lagaw kung supong doon, malasalakan ng mga minor de edad doon, ang lagaw kay kung makita sila about the complete curfew for Mandos kasi supong implementar nga daan. Very good. Oh? Instricto man na sila kag Talisay no sa curfew no? Roger, perte kay stricto man makita nang nga minor de edad ka. Yung sigida, tupa mo gito ya DSWD mo. Bawa. Amo galing ko gagwa-gawa. Okay, basta masalaan ka bata. Masalaan ka bata, pero kung magwa pakpak mo ti singa malam na ni may pakpak ko. Tingnan do malam ni ti pasensyaw na ni kay senior citizen na ni no. Oo mo ba, hindi man magambala na yung junior pa naman. Senior citizen, alagit it. Kapag senior citizen, mo yung bakula. Kapog na eh. Dako, hindi mo. Ayo. Oo. Pero kung na-action Eric, kung manutis siya na ito, kung nagagawa man niya gapon niya sa mga importante nga bagay sa gwa, like may bakal kada gulong sa mga butika. Sa kiyapon, magkanto-kanto ko, hindi ka, nanutar natin, kag nakita nga may nagasuksok kiyapon sa face mask, miski amo ni oras sa kakapihon. Kaya man kang normal pa, actionary, kung magsuksok kaya sa face mask sa lugar nga damo tao, doon sa into pa. Pero subong ya, sa normal, kung magsuksok kay face mask, kung wala kaya face mask sa lugar nga damo tao, doon si Tunto kagidya. Kaya man doon yung piho, kaya doon yato lang doon, hindi ka maduktan virus. Pag wala ka balo doon, hindi ka pagalit na nagprapta virus. Ano ka prapta kayo, kung baway pilas. Ganit. Kaya hindi na kinanglan. Di na siya dyan sa magulong paglagaw ka, kinanglan, may face mask ka, may face shield ka pa, di ba? Amo na importante. Oo. May pagay kung magkapabakuna ka na. Oo, babakuna ka. Tapos ka ikaw, na? Eric, tapos na? Tapos ako yung kumplito. Ako ikaw ya. Sa buli ko yan. Meron ko rin pakpak yung nagi mo. Kumplito ka na? Second dose Second dose, ano? Astra? Saino. Saino. Ti parehas ta Saino. Mangkong kumplito na nga ako niya. Kompleto na. Kompleto na. May booster pa na? Ati si masama pagkari ko may booster kay ang gwat sini daw lolingod na sa Durox. Booster ka daw ginakondisyon ka naman. Laban. Ano pa? So, amakon mo yan. Tiway kami mo kinanglanon ginanaton upon magsaramihay kita sa atong sitwasyon ko. Gani. So, reaction Eric, mga titulatong din kabalita sa syudad sa syudad ng Talisay. Unahan tanay sa syudad sa Talisay. Sa din katapo iya sa interpretive sa Talisay PNP Station sa pagpanguna ni Police Lieutenant Marion Vicente Buenaflor, ang Deputy Chief of Police for Operations sa nagbitan iyang police station, nagpagdayon sa isa ka bypass operation kagina sa may Purok Magdalena, Barangay Zone 12,
siyudad sang Talisay, mga alas 6:20 ang takna sang gabi, no? Resulta sini, nadakpan gining isa ka suspetsado nga sa gikilala kay Mason Pancho. Ikabalatungan alias Mitong. Aha. 19 anyo sa Panuigon, isa ka jobless, kag soltero, pumuluyo man sa nambitan iya nga duog, man rank 10 ini siya sa top 10 drug personality sa may Aba. siyudad sa Talisay, no? Ay, bulubin load manigli. Oo, number 10 ka, may tani ko may honor ka black sinitani ako, hindi daw ka nami. Pero kaya dili ka nabilog, so mas kilala na gini sa gali iyasang katapo iyasang tatalimsan na PNP station. Nakuha sila sa iya position and control, among mga masunod, isa ka hit sold transparent plastic sachet, na mayunod din sige na suspetsuan nga shabu bilang buy-bust item, 5 pagid ka mga hit sold transparent plastic sachet, nga mayunod sige na suspetsuan nga shabu, no? Mamoy sa position items, kag more or less nagabugat ini sa nga isa ka gramo. Tunod diri sa report nga nakuha kag may estimated standard drug price nga sa 6,800 pesos. Nakuha man sa posisyon ng control sila ang 500 pesos sa gingamit bilang mark money accelerator, isa ka coin purse kag 560 pesos pinapatihan iya nga binta niya sila sa pagpaligya sa nga illegal nga droga, no? Kasi ang abo iya nga bypass operation kag dala na ang pag-marketing sini kag inventory ara gid iya nakasaksi, no? Ara gid ang presensya ni kagawad Antonio Durindes, kagawad Joseph Atahan sa barangay John 12 sila sa Talisay, ara man DOJ representative si Jerilyn Tobilla, kag siyempre ang investigator on case nga si Police Corporal Aljun Bautista, no? Kag ang mga recovered items ay inisubong sa kustodiya sa katapo iya sa Talisay PNP Station. Samtang mga nakuha sini nga suspected shabu dalon pa ini dira sa may PNP Provincial Crime Laboratory Office sa may Camp Alfredo Montelibano Senior dira sa may siyudad ng Bacolod para sa laboratory examination. Samtang ini karon suspetsado ditinado diri sa may custodial facility sa Talisay PNP Station kag baga pangatubang ini sang kaso sa pagbayular sa Republic Act 9165. Action na ito mata sa baya siyudad iya sa sila yung muling gayin parikod kagina sa mga rasdya sa takna kay na sang aga sa dihin personal iyang nagpadulong sa may sila PNP station ining si RG Andrade Belo 35 anyo sa paligon soltero pumulo sa sitio lupa barangay Kapitan Ramon diri sa may siyudad sang silay kag ginparikod ya sini nga isa iya ka persona gintilala kay King Antonio Victor 24 anyo sa paligon soltero pumuluyo man sa nambitan iya nga duog ang nakit-an sini nga patay sa dalom sang bubong kag ginapatihan ginaligar nga ini nahulog kag nalumos action Eric. So ang insidente na tabo kay na maras kahapon maras 3:20 pero kay na yalanigin pa record do sa nga maras 10:30 ang natabo ini alas 3:20 ang takna kahapon sang hapon sa nambitan iya nga duog ginting wa nila ini kag dali-dali iya gindala sa may Teresita Lopez Raldoni Provincial Hospital ini nga biktima pang gindeklarar iya nga dead on arrival sa nga tinding physician diri iya sa nambitan iya nga ospital. So ito yung accelerate. Wala magiging sa mga madalag ko kag mga madugukon yung sinitig na pasalamatan talaga nga matulutawhaya sa gihapon napabili niyang iya nga wala lang kabay wala lang gid siyang mga dalag ko mablang ang kita ko kay kubay ayaw mo naman na kaluluoy man sila sa aton mga mga biktima. Okay. So tigil na kami karon action Eric mahal ka ba sa pamilya ka monitor daw mo kagawad Randall Kabasa sa may Manchikilo na barangay Gimbalaon si Mama Ping da Mulis Norman kag kita sa batan naman nawa kung wala tong cellphone ni Consal Insuloksin ati siguro mutlang din pakoyan kita ko no kay nalupat kita kagina so sa atin dila mga pinalagatag palamatik, mayong gabigin sa inyo dalang gabay matulutaw ay inyo sa magtulog. Report direkta diri sa siyudad sang Silay.
para sa Action Night Patrol. Ako naman sa Action Rufo Dita Jr. Una sa balita, nasa aksyon. Sa Bacolod, aksyon ang radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon po dito. There you have it, live report gikas nagbarwa sa Silay, balita gikas sa Talisay. Ang report na aksyon po dito, ginadulong naman si Sikarwa sa DTX 500 caps. Sa Northern Negros, aksyon, Roger Gotiv. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon, Roger Gotiv, line number 3 sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, Action Direct, may gabi sa mga action sa itong mga balitang Action Direct, siniman nga tinihona. Isa kasunog naman na nagluntad, sa isa kasunog na nagluntad kay Action Direct mga alas 12:05. Ang takna sa punto, sinigamang adlaw, Hulyo 30, kagine ang nagtupok sang isa kapuluyan, kalakit na nga nadala sa aman ang apat pagid. Ka mga higado kung mga kaingod, dala puluyan, sining na-biktima. So, ginresponderan ni Gileon sa mga katapos ang DRR mo sa Siyudad ng Cadiz, nagsimulman sa Bureau of Fire Protection kapag pamuno ni SFO3 Vic Cornero, amoy ni ang mondiring City Fire Marshal sa may Siyudad ng Cadiz, nagsimulman ni Mr. Panoy Chua sa Disaster Reduction Management Office diri sa may Siyudad ng Cadiz, Action Erika. Ato po kamay ni Mr. Ruben Martiri ang tagiya gini sa balay nga sa din Action Erika sa report. May mga kasol ini sa ngaligya dira kag may naka-butane. Kag kalakip sa nasunog sa iya sininga puluyan ang isa ka unit sang multi-cab nga Rosco na ila sini ginagamit sa pag-deliver kaya kaina wala sa tao ila sini nga puluyan pango na direct kasi nagpanggulong na pag-deliver sila libod sa ila sini mga baligya bla kaya mga tubig, butane, gasol kaya ila sini baligya pero kaina ang ila isakya ng ila sini nga tricycle muna nabili ng ila sini multi-cab kag gulpi lang may naglupok kuno sulod to sa ila sa nga puluyan nag-ibual ang kalayo gini natin kung alman sa mga pumuluyo nga ini ang tabagan ng kalayo sinerek pero nagadako gini nga nagadako umutong natin ipabalo ang barangay hall pagkatapos nagtawag man sila ni barangay kapitan Ugol Villasin sa mga katapos ng rescue kag Bureau of Fire Protection. So, kalakit nga nalamita sinaya mo ang balay ni Ben Espinosa, Donato Lacson,
Etna de la Cruz kag Donesa Lacson. May apat na mga pulihan yung suriin araman sa palibot. Tukon kaingod sining balay ni Ruben Martiri, amo ini accident ang mga partially damaged. So sa report, estimated sining damage sa accident ay gambot sa mga 300,000 pero paabot pa mga declaration sa sining kanyas sa mga LPG dito, may mga LPG na may mga butane nga nagmutong posible nga naglulupok o nga nagdako ang karayo. Pero naman sa kay arson officer sang ang arson officer sang Bureau of Fire Protection diri sa may siyudad sang Cadiz Accioneric sa akong chiniman nga pagpakigangot sa iya ini si Fire Officer 1 Hans Milo Potistad sa aton sining interview. Ang ilan ito pagbalay, si Sir La Cruz, bali ang sa balay ni isang sunugan mo. Si Talaga ito nag-auto sila sa sa break action, ang tulog Roger. kaya pati saya. Okay. Nagtulog na ang balay sa iya ni nga balay sa sunugan. Siging tayo man nga nag-abot iya bata. Kag amo na ang bata iya may host man ta. Gigitingan niya dahil isang host ang ila balay. So mapatay di kay hindi man mapatay. Nagbilagat siya sa barangay hall. Nagdigso na siya bulig. Tamo man niya nakabatang ganito yung tawag. Ang nakita nila nga origin sang kalayo kay sila muna nakakita din mo. Okay. Diri kuno ayon sa may kitchen area. Sang balay. Dira din sugod kuno ang kalayo. So for amo plan ng matag na mo yung investigation kay sang sining information kay under investigation pa siya sir kung hindi man ayon. Pero ang origin din sang fire dito siya ayon sa may kitchen area sang balay. Wala tao sir. Wala tao. Sir, ano ko matulad nga may mga gasol, may mga butane, may mga nakita mo sir sila ng mga bagay dito. So far, sir, positive na nga may ara. Pero under investigation pa na siyang sir. Kung may ara dito, LPG, kag mga pieces. So, ang isa na sir, totally damaged. Tapos may Rosco pa sila nga to, multi-cab nga nadalahing sir. So, may estimated na kita sir sa amount of damage. May ara kita, sir. Ang totally damage. Maglaga sa 300,000, sir. Okay. So, mga payag, at direct may Fire Officer 1 Swilo Vitor, kada sunod sa iya nga ila pa inip na balikan dito para nga maka-investigar pa sila. Sa inali, surya naman to si Kapitan Gogol Villasin kada sunod sa iya nga yaman nga pa-investigar kaya marin din dapat nga murang negosyo nga sa tawag na Technic Public Area pagkatapos sa negosyo yaman nga gasol ka mga LPG ka mga butane na masyado pa delikado kasi no pa sa kay Kapitan Ugol Villasin niya prosesa yung galing italan nasa pa na actioneric ang mga pinabulang mga nagamaligyan mula sa mga gasolina mula sa mga kilid-kilid pero pa sa kay Kapitan Vicente Ugol Villasin sa ito interview sa iya kasi may mo ka tao na rin ano mo na karong sa bulog na masaplayo may kayo wala man sa casualty, away man. Away man, malay mo yung isang pilihan man sa tamo na natulog ko, hindi na dapat. Hindi na naman yung business permit man na sa, naging gawaran man na barangay permit na sa ima. Ako kami na rin sa mo, may kipatang at sinital ano. So, amo na sinerek na titikan ka rin sa barangay nga ito sisa ini Kapitan Vicente Ugol Villasin kaya daw masyado ka delikado kung mag-amo sinino magmuna apat naman ka balayan na lamita pasupok pa din sa kabalay kasi kung na mo tamo katama na sa pamalay Accioneric ka so amo na tamo kayo na nga sunog na nagluntan sunog pa sa kay Senior Fire Officer Vic Cordero Camog City Farmer Marcial diri nga
ining nga mga binulan damo gid man sila gid respondihan pero mga grass fire gid lamang nga mga sunog sa mga kampo kung katubuan. Pero subong iya respondihan nila tiya mo na ni residential na pasunog nga ginapandaman ng yapon nga maghalong gid ang mga pumuloy yung hindi ba biktima sinerek sa sining kalayo kay basi kon utas pa sa kabuhi lamang ini kay wala niya casualty way manisan nga mga na-injured kay ina sa natabo nga sunog action Erika. Amo ni mo sa report, balita, informasyon gikan diri sa may norte karon sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon Roger Gutim sa report. Sa Bacolod Aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Aksyon na Roger Gutib. There you have it, live report kika sa Northern Negros. Isibo oras sa iyo sa Medlo Aksyon Radio Philippines Standard Time. Alas 10:50 na. Ang report na Aksyon Roger Gutib giradulong sa iyo sa kalaman sa MyTC. Joy Kenneth Auzun, no? I don't know kung ano mag-pronounce ini. Salamat kay Joy Kenneth Auzun. Auzu, no? Pwede nyo tani, ibalik mo tong original mo nga theme song. Kenneth Joy, alang-alang guro ka, ginamute kita sa FV. Basta copyright, i-mute kita sa FV. Kanugon sa aton nga live stream kung i-mute mo lang sa FB. That's why nga nag-ilis kita theme song na hindi copyright. Ayos? O puli ba yung sidalang ito sa itong mga palamati. Balik kita, pabalik na ton. Balik ang report action dyan. Patrol 2. Pagkatapos lang. Kaya ito importante nga mga pahibalo. Pamati ang lamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod ng mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian
Pasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kahupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Pabalik diri sa ato palawag this time i-check nato sa Patrol 2 balik pa de Aksyon Jan Diaz. Ang gabi dala kay Ebony Butcher sang Germany. Ang ibang mga greatest hindi ko malabutan, sorry gid ha. Yung ato nga tiyempo, basta ka ni Biyernes, isa na ka oras eh. Taga isa ka oras eh. Vanessa Mayo sang, Vanessa Mayo. Oh yes, Vanessa Mayo sang Minnesota, USA. Good morning. Balikan sa Aksyon Dyan sa final report sa atong Sininga Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Dyan, sa balik report, please come back. Aksyon na recover ang masobra 100 pesos ng balor sa ginasuspetsyon Cebu sa bypass operations ng Bacolod City Police Office, City Drugs Enforcement Unit sa sulod ng isa ka pension house sa area Sandalan, Gatuslao, Barangay 15, sulod sa Bacolod. Ang nadakpan ang ginkilala kay Obrien de la Fuente, 31 anyos, sa Barangay Banago, sulod sang Bacolod. Sulod kay Police Lieutenant Edward Bolivar, ang team leaders ng CDEU, binulanan nila nga ginamonitor, ining si de la Fuente, walin pas ang ini ang nagatiner sa lain sa Barangay Banago. Wala man sa ibang trabaho, ining si de la Fuente, di ang monitoring diri sa mga otoridad, muna iya transaksyon, pagbaligya sang illegal nga droga. Na-recover diri sa posisyon kay control, sila nadakpan ang duha ka bulto, kag duha ka magagmay nga sachet sang illegal nga droga, ginasuspetsyon sa Cebu to be specific. Ini may estimated market value nga 108,000 pesos, 800 ang kabugaton, sila mga 16 grams
may araman ang 500 pesos ng kwarta nga muni ang baylo bala asang virus item kada hita action Eric ining subject ang ginakabig bilang fifth level individuals ang aton ng mga kapulisan kay karon preso sa custodial facilities ng station number 1. Balita sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat gid Action John Diaz. There you have it. Nakabusa ka pagpalagan sa Action Night Patrol program. Sa Biyernes edisyon, magatako pinitemporaryo. Balik ini buwas, Sabado night, same time, same station. Ato sa lima patrola unit reporters in action nga napalagad karon Action Rofo Diita alias Alagit It. Action Roger Gotiv, of course, our very own John Diaz. Back to back sa 2 piloto action Ninyo Bugina. News Center Action Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer na Lamar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Sir Elry Dutilios, Transmitter Control Tower dito sa Barangay Talok Ciudad Sagbago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa alas sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong. Ang inyong lagad ang Corbana Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpakamuyo. Sa'yo papakamuyo, dala kami, dala ako, dala ang kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon